Mayong adlaw mga bata, ako gali si Sir Steve. Sa subong nga adlaw, mayara kita sa bagong leksyon sa Aralin Panlipunan 3. Apang bago kita magsugod sang aton bagong leksyon, balikan nato ng aton leksyon parte sa material kag di material nga kultura. Magkuha na sang lapis kag papel. Mayara ako ipakita nga isa ka PowerPoint presentation nga kung sa diin may ara sa mga laragway sa mga material kag di material nga kultura. Isulat ang M kung material, kag DM naman kung di material. Handa na bala kamo mga bata? Suguran na naton ang aton review. Number 1, Puluyan. Number 2, Pamatasan. Number 3, Pagkaon. Number 4, Panapton. Number 5, Lengguwahe. Number 6, Panggobyerno. Number 7, Relihiyon. Number 8, Butang. Number 9, Sining. Number 10, Edukasyon. Very good mga bata. Isulod na sa inyo envelope ang inyo papel nga may sabat. Bago kita magsugod sang aton leksyon sa subong nga adlaw, may ara ako nga nakita nga isa ka ambahanon sa YouTube nga may tigulo nga AP song. Dali mga bata, kantahon nato ng ini nga ambahanon. AP song. Handa? Awit. Tayo na at mag-aral sa Araling Panlipunan, tuklasin ang rehiyon upang may matutunan. Tayo na at mag-aral sa Araling Panlipunan. O, sabayan niyo ko. Ulitin natin. Tayo na at mag-aral sa Araling Panlipunan, tuklasin ang rehiyon upang may matutunan. Tayo na at mag-aral sa Araling Panlipunan. Araling Panlipunan, kay sarap pag-aralan, kay sarap pag-aralan. Base sa inyo na pamatinan kaginkanta, ano kano ang inyo matun-an kung nagatuon kamo sang Aralin Panlipunan? Very good mga bata. Suguran na naton ang aton leksyon sa Aralin Panlipunan 3. Nahibaluan bala ninyo mga bata nga ang Rehiyon 6 o Nakatundang Visayas, isa sa pinakamangaranon sa mamakasaysayan nga lugar sa bugos nga Pilipinas. Isa ini sa mga makasaysayan nga lugar nga kung sa diin diri man nagaistar ang mga nagkalain-lain nga mga baganihan nga makita sa rehiyon. Ang nauna sa makasaysayan nga lugar sa rehiyon amo ang Banwa sang Santa Barbara. Makita ninyo sa mapa ang Banwa sang Santa Barbara. Isa ini ka banwa nga makitaan sa probinsya sang Iloilo.
Makita ninyo ang laragway sang Santa Barbara Town Hall. Makita nini sa Banwa sang Santa Barbara. Ang masunod nga laragway amo ang simbahan sang Santa Barbara. Makitaan man ini sa Banwa sang Santa Barbara. Sa Santa Barbara, una nga ginuwagayway ang hayahay sang pungsod Pilipinas sa sagwa sang Luzon. Nahibaluan bala ninyo nga ginpamuhunuan ini sang isa sa mga baganihan diri sa syudad sa Iloilo. Amo si General Martin Delgado. Kagang ini nga hitabo gintawag nga The Cry of Santa Barbara. Ang ikaduwa sa makasaysayan nga lugar diri sa probinsya sang Iloilo amo ang Fort Nuestra Señora del Rosario o mas kilala bilang Fort San Pedro. Mga bata, nakakadto na bala kamo sa Fort San Pedro? Anong inyo ginobra dito? Wow! Manami gali ang inyo ginobra dito sa may Fort San Pedro. Yari ang laragway sa Fort San Pedro. Di bala matahom mga bata? Isa sa mapabugalgid sa mga Ilonggo. Nagtindog sa pagtilaw ang Fort San Pedro bilang isa kabuhi nga handumanan sa mga Ilonggo sa mga Kastila. Yari pa ang isa ka laragway sa Fort San Pedro. Makita ninyo sa laragway nga ang mga Ilonggo ginakadtuan gid nila ang Fort San Pedro sa pagpaliwaliwa kag pagpahangin sa higad sang dagat. Yari ang isa pa ka laragway sang matahom nga Fort San Pedro nga makit-an sa syudad sang Iloilo. Mga bata, may pamangkot ako. Sa inyo pamatsyag, ano ayhan ang serbe sa Fort San Pedro sa mga Ilonggo sa panahon sa mga Kastila? Okay mga bata, hibaluon naton kung ano ayhan ang serbe sa Fort San Pedro. Nagaserbe ang Fort San Pedro bilang proteksyon kag panangga sa mga muro kag pirata nga luyag magsakop sa pungsod. Ikatlo, sa makasaysayan nga lugar nga makit-an sa Region 6, amo ang Capitol Building sa Bacolod City. Ari, ang isa ka laragway sang Bacolod City, nga kung sa diin makita ang ilang nga kapitolyo. Yari pa ang isa ka laragway mga bata. Ano ang inyong mga makita sa laragway? Very good mga bata. Makit-an ini sa Dakbanwa sang Bacolod. Nangin isa gali ini ka headquarters o kunkuta sang Japanese Imperial Army sang World War II. Ang laragway nga ini mga bata nagapakita sang Capitol Building sa Bacolod City. Sa liwat, nangin isa ini ka headquarters o kunkuta sa mga Japanese Imperial Army sang World War II. Ang ikaapat, amo ang Manuel A. Rojas Shrine. Makit-an ini sa Dakbanwa sang Rojas sa probinsya sang Capiz. Kag ginapalibutan ini sa mga kolonyal nga mga istruktura. Sa laragway nga ini, makita ang Welcome to Rojas City o mas kilala bilang Seafood Capital of the Philippines. Sino sa inyong mga bata ang nakakadto na sa Rojas o kon sa Capiz? Very good! Nakakadto na kamugali dito. Yari ang laragway sang Manuel A. Rojas Shrine nga makit-an sa Dakbanwa sang Rojas sa probinsya sang Capiz. Mga bata, sa diin gani liwat makit-an ang Manuel A. Rojas Shrine? Very good! Makit-an ini sa Dakbanwa sang Rojas sa probinsya sang Capiz. Nagatindog man diri ang mga dumaan nga mga edipisyo kag makit-an sa tunga ang Manuel A. Rojas Shrine. Yari ang isa ka laragway sang Manuel A. Rojas Shrine nga kung sa diin ginapalibutan sa mga dumaan nga mga edipisyo. Kilala bala ninyo mga bata si Manuel A. Rojas? Sigurado ka mo nga kilala nyo. Very good mga bata. Si Manuel A. Rojas ang pinakaulihi nga presidente sang Commonwealth
kag ang pinakauna nga presidente sang ikatlo nga republika sang Pilipinas. Balaan bala ninyo kung sa diin nga Philippine money makit-an si Manuel A. Rojas? Very good mga bata! Si Manuel A. Rojas makit-an sa 100 peso bill. Abitan awan ninyo ang 100 peso bill kung ara gid man si Manuel A. Rojas? Dali na, tanawan na mga bata. Ikalima, amo ang Haro Cathedral. Ari mga bata, ang laragway sang Haro Cathedral nga makit-an sa syudad sang Iloilo. Ang Haro Cathedral gindedikar kay Saint Elizabeth of Hungary nga nanginbantog sa Shrine of Our Lady of Candles kag gintagaan sang tigulo nga Nuestra Señora de la Candelaria. Nagakadto man bala kamo mga bata sa Haro Cathedral kada ika-2 sa Pebrero? Anong inyo ginaobra didto? Sinong imuupod sa nagkadto ka sa Haro Cathedral? Ako man mga bata, nagakadto man ako sa Haro Cathedral kada ika-2 sa Pebrero, agod magsimba kag magbakal sang kandila. Ang masunod nga makasaysay nga lugar, amo ang Haro Belfry. Yari ang laragway sang Haro Belfry nga makit-an sa atubang sang Haro Cathedral. Sa atubangan, makit-an ang kampanaryo sa pungsod nga ginpatindog separar sa simbahan. Ginpatindog ini sa mga Kastila para magserbi nga bantayan o kon watchtower para bantayan ang pagsakop sa mga Muslim sa Mindanao. Ang pinakaulihi nga makasaysayan nga lugar, amo ang Molo Church. Simbahan nga ginhimo sa bato nga koral nga makit-an 3 ka kilometro halin sa sentro sa syudad, na human lamang sang ika-19 nga siglo. Yari ang laragway sang Molo Church. Nakakadto na bala kamo sa Molo Church mga bata? Ano naman na inyo ginobra dito? Kag sinong imuupod sa nagkadto ka dito? Katahom sa imo eksperyensya sa nagkadto ikaw sa Molo Church? Nahibaluan bala ninyo mga bata nga ang Molo Church ginatawag nga St. Anne Church o Church of Women. Bangod ang mga estatwa sa mga santos nga mga babayi ang nakapalibot sa haligi sang simbahan. Hindi nyo gid pagkalimtan mga bata ha, nga ang tawag sa Molo Church amo ang St. Anne Church o kon Church of Women. Madamo gid sa mga mapabugal naton nga makasaysay nga lugar ang makit-an diri sa Region 6 o kon nakatungdan Visayas. Isa ini kahalimbawa sang buhi nga handumanan sang pagsakop sa aton sa mga dumuluong. Gani mga bata, halungan gid dapat naton ang mga makasaysay nga lugar nga makit-an naton diri sa syudad sang Iloilo kag sa iban pa nga pungsod. Sa liwat, ang mga makasaysay nga lugar nga makit-an sa Region 6 o kon nakatungdan Visayas amo ang Banwa sa Santa Barbara, Molo Church o kon Church of Women, Capitol Building sang Negros Occidental, Haro Cathedral, Haro Belfry, Manuel A. Rojas Shrine, kag Fort San Pedro. Tandaan ninyo mga bata ha, madamo nga salamat sa inyong pagpamati. May naintindihan bala kamo mga bata na hanungod sa aton leksyon sa mga makasaysayan nga lugar nga makit-an sa Region 6. Abi, tan-awon naton kung may ara kamo nga naintindihan. May ara ako 3 ka pwede ninyo pagpilian nga mga olobrahon. Magpili lamang kamo sang isa sa 3 nga inyo luyag himuon. Una nga olobrahon, maghimo sang isa ka balitaan o kon reporting na hanungod sa isa ka makasaysayan nga lugar sa rehiyon. I-video ang kaugalingon samtang nagabalita. Ika-2 nga olobrahon, magpili sang isa ka makasaysayan nga lugar sa probinsya o kon rehiyon nga imo masarangan nga i-drawing. Ibutang ini sa bond paper kag duagan. Magpakuha sang laragway samtang ginahimo ini.
Ikatlo nga ulobrahon, gamit ang isa ka puti nga kartolina, maghimo sang graphic organizer nga nagapakita sang mga makasaysayan nga lugar sa probinsya kag rehiyon. Sa tunga sang bilog nakasulat ang pangalan nga Region 6 kag may ara man 4 ka bilog nga nakapalibot diri kako sa diin butang ang pangalan sa makasaysayan nga lugar. Mga bata, ano ang mga makasaysayan nga lugar nga makit-an sa Region 6? Very good mga bata. Ang mga makasaysayan nga lugar nga makit-an sa Region 6 o kung nakatungdan Visayas, amo ang Banwa sa Santa Barbara, Molo Church o kon Church of Women, Capitol Building sang Negros Occidental, Haro Cathedral, Haro Belfry, Manuel A. Rojas Shrine, kag Fort San Pedro. Dapat bala naton halungan ang mga makasaysayan nga lugar nga ini? Kag nga kanami sa inyong mga sabat mga bata, dapat gid naton inihalungan ka isa ini kabuhi nga handumanan kag parte ini sang aton nga kasaysayan. Takos sa imo ihibalo. Magpili sang isa ka makasaysayan nga lugar nga inyo nabal-an kag nakatuan. I-drawing ini sa isa ka bond paper kag magsulat sa isa ka malipot nga parapo anungod diri nga nagasabat sa mapamangkot nga diin ini makita, anong itsura sini, kag nga importante ini sa aton nga kasaysayan. Ugang nga hilikoton, magunting sa 3 kalaragway sang makasaysayan nga lugar nga makit-an sa rehiyon. Itapik ini sa bond paper, kag sa idalom isulat ang ngalan sang lugar. Madamo ginya salamat sa inyong mga bata sa pag-upod sa akon sa sini nga adlaw. Ako gali si Sir Steve, ang inyo kaupod sa edukasyon. Nga nagahambal nga hindi gid pagkalimtan ang magtuon.